Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broad. Philippine Standard Time, 1:33. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagawa.
ang pilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita. Padayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado. Aksyon nga may dalang magpalangga. Kamusta mga pinalanggan naton nga mga tagpalamati kag syempre welcome sa aton pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan. This is my life. Lunes karon nga adlaw, Lunes nga edisyon sang This is my life. Marso 9 tuig 2020 aton man pagpangamusta sa inyo sa makaligad nga Domingo nga wala kita makaupdanay. Okay lang bala? Pero pamangkot ni Tita Wilma nakapanyaga na o wala pa? Panyaga na Tita Wilma. Ha? So, relax ka mo dira samtang huluhilay-hilay, nagasulusandig o kung ang ibang dira nagahigda gidya sa mataas nga ulunan para makapahuway. So, relax. Na? Samtang inyong mga dulunggan, inyong mga palamatinaan, nagaupod kay Tita Wilma karon iya nga hapon. Updanay kita sa karon iya nga hapon. Lingawon kamo ni Tita Wilma, tubtubtak na alas 3, samtang kamo nagapamati sa inyo tag sa ka mga radyo. Kag sa aton man mga kauturan nga nagaupod sa aton via Facebook Live. Hi and hello lang dira sa inyo. Kamusta lang, ha? Inyo man mga greetings, relax man da karon Type nyo lang kay isi lang na ni Tita We kag basahon on air. Kag sa aton naman mga text hotline, sa inyo man mga greetings, supod man ang inyong mga opinion, suggestions, any reactions, any reactions, mga good reactions lang, ha? Para sa aton letter sender karon nga hapon. Type nyo lang dira, kag ipadala sa aton text hotline 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Magluwas sa aton matahuman nga lalantunon. And of course, ang aton tagsa ka zodiac sign para sa aton tagsa man ka horoscope karon nga adlaw. Ano na naman Tita Wilma ang amon mabatian? Ha? Lingaw-lingaw lang na, pero tilingaw-lingaw gid man na iyan, no? Wala lang panginitay, wala lang kusmuranay. Yuhom lang na kag maglangho. Okay? Relax lang. Alauna 41 na Action Radio Philippine Standard Time. Ano man ang update nga aton hatag sa inyo sa sininga hapon. Of course, nabatian nato ng pilaman ka mga update. Halin kay Action Dorel Kabato. Wala gid lamang madugay sa programa ni Action Rex Cantong na ang nahanungod sa update sa coronavirus 2019, di ba? Ang COVID-19. Sa nahambal naman naton, ang presidente naton, Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ginpermahan na ni Presidente Duterte ang State Public Health Emergency sa COVID-19. Ang proclamation sini iya na ginpermahan. Ano bala ining proclamation 922? Ini amo ang nagadeklarar sang State Public Health Emergency sa aton bugos nga pungsod Pilipinas tungod sang coronavirus disease o kun COVID-19. Kagapon yagid man yagin permahan mo Marso 8. Kag sa pinaka-latest nga record sang Department of Health kung DOH, pulo na ya. No, sang Sabado to, pila pa lang itong ato na nalabutan, 8, 6.
Naglipas lang ang Domingo, naglunes, pulo na. Pulo ka kaso na sang COVID-19 on record ina sa aton pungsod Pilipinas. Kagang hambal sang tiglawas sang World Health Organization o kon WHO nga si Dr. Rabindra Abiyal Singh. Siling niya. Ari na din sa pungsod, so siya iyang representatives ng WHO, mas sobra 100,000 cases na sang COVID ang na-record sa mas sobra isa kagatos kapungsod sa bugos nga kalibutan. Pero ang hambal naman ni Abiyal Singh, dako ang posibilidad nga makontrol ang COVID-19 nga mangin isa ka global pandemic. Hopefully. Kag aton gid na ginapangamuyo. Nga hindi lang kay bao Ginoo ko na. Amo na siling naton ang himuon lang gid naton aksyonan ang aton pagpangamuyo. Syempre aksyonan nga ano tawe ang katinlo sa aton palibot, especially ang aton mga senior citizen. Kamo gid hindi kamo hagad-hagad pasaway dira. Opisyon nyo dugay-dugay panghugas ang inyong mga kamot. Hindi kamo ang maghagay ka pinasaway dira kamo sa initan hindi kamo to sa may mabugnaw nan. Kag kinanglan paligo limpyuhin yung inyo sinilawas. Amo lang ginay mahambal ni Tita Wilma sa inyo ang katinlo, kinahanglan himuon gid naton para makalikaw kita sa kun anuman. Ay sa tuod lang ari gani may official statement, may nakitaan si Tita Wilma dire. Temporaryo nga gin-suspend ang pagsulod sang live studio audience sang isa iya ka noontime show tungod sa COVID-19. Di ba kaya mayroon noontime show? So, mayroon noontime show nga ara sila sa field, na? Ara sila sa field. So, temporary ina gin-suspend. Hindi yung bilog na program, kundi ang ila live nga studio audience gin-suspend ina tungod sang COVID-19. Ano ina tawing anong time show? Ang Itbulaga. No? So, kung sila nagahalong kita, dapat man maghalong. Kag ang Department of Health, kag ang Department of Labor and Employment, kundoli, sila iyang magasapol man karon nga adlaw para talakayin ang posible, pamati kamo, posible nga work suspension bangod sining paandam aliniya sa 2019 novel coronavirus o COVID-19. Siling ni DOH Secretary Francisco Duque III sa press briefing, patigayon sila napatigayon sila sa press briefing. Siling niya para nga sabton ang mga palamangkutanon angot sa suspension sa mga trabaho kag klase. Siling niya, our expert advisory group will meet with the DOLE. Magluwas sa DOLE, ara man ang Civil Service Commission, kag ang Department of Education, kag ang issue, recommendation nga dapat himuon. Kag hambal pagid ni Duque, ang ini nga rekomendasyon, i-ratify sang Interagency Task Force karon iya sa hapon amuning balantayan naton kung anong ma-ratify sang Interagency Task Force alas 5 karon sa hapon. Kaya nanawagan sang nagligan kasi mana mo nanawagan sang nagligan kasi mana ang DOLE sa mga employers nga i-adapt ang flexible arrangement para sa ilang mga trabahante na bangod sining COVID-19 threat. Kaga ang DOLE nag-issue sang Department Advisory Number 01 Series of 2020 o kung amuning ginatawag nga guidelines on the implementation of flexible work arrangement as remedial measure due to ongoing outbreak of COVID-19. Kung ini isa na sa mga aksyon sang aton natungdan nga mga ahensya sang gobyerno. Ang pinakamaayo gid sini sa mga misa kahapon, sa pila naton ka mga simbahan o kung sa anuman nga mga sekta posible ilaman gin talakay ang angot sa sini nga issue. Sa pila man ka mga misa sa mga homilies ang pari kahapon gintandog Manila ang nahanungod sining COVID-19.
Kasi syempre, ang simbahan, magpatigay misa, may tinipon-tipon, ang bisan anong church, di ba? Magtipon para sa Bible study nila, magpatigayon sila sa ilaman mga pagpangamuyo, nagatipon ti damo na siya ya. So, nagpatigayon man sila sa mga precautionary measures para man sa safety sang ila sini mga faithfuls o kung sang ila sini mga tumuluo. That's why ang pinaka-the best kag pinaka-maayo sa liwat ginapahanumdum kag gina-remind gini Tita Wilma. Halin gid ya mismo sa aton puloy-an. Halin gid mismo sa aton kaugalingon ngang tag sa kamiyembro sang aton pamilya. Halin sa aton, pakadto sa kabataan, pakadto sa kung sino-man nga hara-ara nagahulag sa sulod sang aton panimalay. Kinahanglan i-implementar gid naton. Implementasyon gid ya. Istriktuhon tagid ang katinlo, pati na dira ang preparasyon sang aton pagkaon. Ang palibot naton magbinuligay, no? Binuligay ang aton mga kaingod, ang mga katupad balay nga mintinahon naton ang katinlo kag maghalong. Kung may ara dira sa palibot may ginaubo na or may ginasipon or magpangatsing lang kamo ang magtudlo in a nice way. Nga hindi sila ma-offend, hindi maglain ang ilabuot. Ti kung ikaw may ara kamo da inyong protection, sila tagai, no? I-share ninyo para maproteksyonan niyang iya kaugalingon kag siya mismo naghatag man proteksyon sa aton nga mga upod niya sa iya palibot. Na ha? Wala, hindi ka makainsulto, hindi ka makasakit sang balatyagon sang kung sino man ang nagabatsyag o kung ikaw mismo nga maay. Kag isa pa gid, kinahanglan magluwas sa pagkaon vitamin C. Kung pwede man lang nga makakuha kita sang vitamin C sa aton mga ginakaon sa sa utan kag mga prutas kung masarangan man lang naton kag kung may ara kita sa aton palibot, panginpuslan naton ina kay ina dako gid ang mabulig sa aton. Maglibot kita, may makita kita dira sa mga puno sang bayabas nga ang mga bunga daw mga tudlo lang ni daw mga kamalagko talang ni ho without knowing wala gi kamo kabalo rich in vitamin C ang bayabas kapin pa kun Bisaya panginpuslan naton ina ang mga sirisa nga ratilis na panginpuslan naton ina sila tanan ang mga puno dira sang inyo mga kalamansi o kun kalamunding panginpusli ninyo ina para hindi na kamo magbakalya sang over the counter nga mga supplements nga vitamin C. Pag makabuling na, instead di bakal si kundi utan, kung may ara ka muna yung mga prutas sa inyo palibot, na kinanglan mangin resourceful kita, kinanglan protection na naton, kagbuligan naton ang tagsa-tagsa. Unahon naton ang aton kaugalingon, ang aton pamilya, mga kaingod naton, kag ang aton isig katawo. Buligay para maproteksyonan ba, kay kamudlay, kid. Alauna 50 Action Radio Philippine Standard Time. Michael Curto, Love Me. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan
Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Palamati. Kag syempre sa mga nag-upod sa atin sa Facebook Live, hindi lang ka mo tingala na, syempre nga nagakadula kita, masiling ka mo wala sound. It's because na si Tita Wilma nag-play sa aton matahong nga lalentunon for the day. Hindi nyo kami mabatian kay nga ginamute ina bangod sa copyright infringement policy. Okay? Hope you understand. Kag syempre man, 1:54 Action Radio Philippine Standard Time sa mga nagikinaglanan na dira sa mga matahong kag preska nga bulak ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center. Ferrero Street ina ara dira ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede ninyo sila mag-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. That is si Miss Maymay or si Tintin nga mag-entertain sa inyo sini mga enquiries. Angot man sa kundiin nga mga lugar gusto ninyo dekorahan sa mga preska nga bulak. Ano man ina nga okasyon, go lang nang go. Asa kasarangan nga presyo. Diba, Inday Tin? Yes. Kag kung para naman sa inyo mga pinalangga, pwede sa gihapon. Yeah? Pwede sa gihapon. Kung ano nga klase sang bulak ang i-arrange nila para nga imo na lang pick upon, bayaran mo lang kag pick upon, di ka na maghulat pa. Diba? Yes, Tita Wilma. Kag, ara na sila sa aton online. Okay, dugay-dugay pa si Platan, tagig ka modera. But anyway, kay Maan Nicolas. Maan, kamusta na po kayo dyan? Thank you so much for joining Tita Wilma sa aton sa program This Is My Life. Kumusta na lang sa Tenandera? Kay Julio Soles, mayong hapon sa imo Action Wilma, maayo lang kami. Mayo lang kami, same lang kami gapon sa La Carlota. Julio Soles, kay Action Percival, salamat gid sa imo. Amor Malayang, hello Tita Wilma, maayong hapon kapita. Okay, salamat gid, dugay-dugay. Ha? Kay Tuto Philip Ken Alonzagay. Philip Alonzagay dira sa Tokyo, Japan. Kamusta lang kamo? Extra careful man kamo dira. Girlie May atong Salazar, salamat man kay Maria Luz Grijaldo Makunat. Maayong hapon Tito. Hi lang gali sa bana ko kay Gilbert Salazar. Pamati, always ta. Thanks, God. Ay, kaya pala tawi, akala ko mahina signal ko. At least nangin klaro, no? Kung nga kakadula kita, gaan na nga tiyempo, nag-play si Tito Wes sang matahong nga lalentunon. Good afternoon, Tito Wems. Pakibati sa Suelio family, Mungkal family, mga taga-Hinigaran. Salamat po. God bless you. Likewise, dear. Thank you so much. Heaven, mayong hapon man sa imo. Hidlaw man ta. Julie Milen, nagaupod mo yun sa eton, karon nga hapon. Lain naman ang imo sini nga account name. Okay, pero looking younger ka and lovely. Thank you, Kiat. Will Vine Espaniola Tikala, salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Pakibati sa kay Grace at sa kay Sonia. Ay, salamat. Araman sila gawapod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kay Jose Herson, nadula. Nadula siya. Anyway, okay lang. Kay Jose Herson, thank you man sa imo. Kay Marlon de la Cruz, salamat man. Kay Jose Alan Braza, nga nagawapod kay Tita Wilma sa eton sini live karon nga hapon.
Alauna 57 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay DTX 500 capsule nga kinanglano nato nina para sa aton healthy nga liver para sa complete management sini adlaw-adlaw man nga ma-detox matinluan. Paagi sa DTX 500 capsule. May mga active ingredients man, may mga phytochemicals, antioxidants, pangontre sa liver inflammation o kung sa paghubag sa atong siniatay. Kag para nga hindi naging maglala. Let's say kung may kabatsyag-batsyag ka na. Kaya ang DTX 500 capsule sa nahambal na naton, ginahatagan niya proteksyon ng atong sini liver para nga ma-maintinar nga healthy and active ini. Adlaw-adlaw kinahanglanon naton, pwede ina mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, kaya pwede ginaton mabakal online ang DTX 500 capsule. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag araman sa Kalusuganyan Facebook page. Pwede ina ma-deliver sa aton mismo puluyan. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule ara ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternatibo Medicina. Relax si Tito Wilma magabalik pagkatapos ng mga ini. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kahitangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Alas 2:04 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma. Ang ito man anay Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea. Ang nagaisahan nga supplement himo diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural ini siya, kag 100% organic man siya. Kag ang atong sa ni Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea, abi ninyo kung ano, hapos lang ni siya gamiton isa ka tibag, isa lang niya katibag ang magamit naton, pwede naton ni siya pwede kita makaproduce sang isa ka litro nga Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea para sa bugos nga pamilya. Kag siyempre, ang atong ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa nahambal may naton, na may ni siya para sa paghatag dugang resistensya kag dugang nga kusog para sa aton. Rich in vitamin C man siya. So nami man ini hindi lang halin sa kabataan, sa mga estudyante, kundi para sa tanan, hasta sa inyo nga mga young at hearts naton dira. Kinahanglan ginaton Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, cleansing man sa aton lawas. Pwede naton ina gamit adlaw-adlaw, isa ka tibag, kag pwede mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod, pwede kid. Kag magluwas man sina, pwede man naton mabakal diri sa Bacolod sa tanan nga mga wakong Chinese drugstore, kag sa tanan man nga the generics pharmacy. Alas 12:06, Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang, pasiplatan ko sila, ho. Tita We. Mayong hapon, greet ko lang da akon bana. Subong nga si Albert Dumaikos sang Cane Town, Victorias, nga adlaw-adlaw gid nagapamati sang imo program. 50-81, madamo gid nga salamat kag mayong hapon sa imo, Tita Wilma. Good PM, tamyaw ko apokos. Isabella Josue kag Burnok Tanyo. Ang nagatamyaw si Mama nila Rosaline sa Lapak. Salamat gid. 7159. Maayong hapon lang dira sa inyo tanan. Aha. Tawe, monitor lang kami di. O, naghang siya. Basta mapuno ni siya ginigahan siya. Okay ka. Lihog lang ko tamyaw sa bahay ko, nagamasakit, nagapamati gid siya. Si Tommy Gali ay nagatamyaw iasawa sa Legranja. 7130. Get well soon, Tommy. Abi smile, inom damo pagid tubig. Naghinay-hinay lang ko
hulag Get well soon, maayo gina. Gina makadtuman, ha? Relax lang dira. Kalingawon ka lang diri ni Tita We, iyatag sa kahapon. Tita We, kaladlukan tuod na ang COVID-19 ngayon na, pero may vitamin C man ko nga gina-take Kaglabaw sa tanan ang pulong nga nagahatag sang kabuhi nga naghalin ka Jesucristo nga siling niya hindi ko kamo pagpatumbayaan o kon pagpabayan pangamuyo lang sa gihapon. Wow, emote boy ha, hanga man si Taweba 9104. Amo gini ang pinaka-importante emote boy ang aton pagsalig kag pagtuo sa iya. Pero inang aton pagpangamuyo kinahanglan updan man naton sang aksyon, di ba? Kaya taginasang Ginoo, basta kita nagahulag man para sa aton safety kag kaluwasan. Alas 2:08, Action Radio Philippine Standard Time, relax. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang aton letter sender karon nga hapon, babayi, nagapatawag ni siya kay Clarice. Nagapangayo lang siya sa aton sini-opinion, sa aton man suggestion, piece of advice ni Tito Wilma na hanungod sa iya sini boyfriend. O pud man ang inyo karon nga mga reactions kag question para sa iya. Ha? So, ang sulat ni Clarice nagasiling, Dear Tita Wilma, hello lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa program This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Tita Wilma, nagakawili man kami kung kaisa magpamati bisan ang mga upod ko. Among nagakulit basta wala lang kami sang ginaobra diri sa amon office. Tagualang gali ako sa ngalan tita nga si Clarice, taga diri lang sa Bacolod City. May nobyo ako. Nagsulat ko ta, kay imay pamangkot lang ko sa imo, kag basi kon matagaan mo man ako sang advice nga makabulig sa akon. Ang pamangkot ko kon pwede ko bala nga paeskwelahon ang boyfriend ko. Gusto na niya nga makatapos ang iya college tita. Pero tungod nga nasuspend siya sa school, wala na siya nakapadayon sang una. Ang natabo, nagkilalahay kami sini sa isa ka outreach namon sa barangay. Isa siya ka volunteer sa barangay hall. Ako naman, isa ka staff sang school sa NSTP. Obra ko gidyata ang maglibot sa mga barangay para magpatigayon sa mga outreach program namon. Nanginsuki na ako sa ila sini barangay. Permi kami nagapanghatag sang pagkaon kag mga goods sa mga pamilya nga ara sa amon program. Na-admire man ako sa iya tungod sa sobra niya nga kapisan kag wala reklamo. Pareho niya, pigado man kami. Galing, nagpaninguha ako. Kag, nangin maayo man ang posisyon sang tatay ko
sa iya ginaobrahan. Sang ulihi titagin pangaluyagan niya ako, kag nangin kami. Ginhambalan niya ako nga gusto tani niya, nga sigihon ang iya pag-eskwela. Nagsuggest gani ako sa iya, nga sa State University. Pwede man siya hambal niya, galing, hindi ko nutaas ang iya grade, tungod sa magamuh niya nga nakalikan. Gusto ko ako na ang una nga magbulig sa iya. Plano ko palang tita. Kay ti wala man gid ako sang ginagastuhan. Galing ina lang, wala makahibalo pa ang parents ko. Kag daw hindi pa gusto sang boyfriend ko, kay basi ko no, makigan ako sang mama kag papa ko. Desidido naman kami nga duha, Tita Wilma, kag engage naman kami. Pero wala pa kami nagaupod nga duha. Ang pamangkot ko liwat sa imo ta kung pwede, kubala siya mapa-eskwela, kag okay lang bala nga ako ang magsuporta sa iya para sa iya pag-eskwela? Mamati gid ko, Tita We, salamat gid sa pagbasa. Dari lang kutob, Clarice. Sakay, Clarice, sa imo, salamat gid sa pagpaambit mo sa amon sa imo istorya, sa isa sa mga istorya sa imo kabuhi, sa bahin sang imo paghigugma. Sa bahin sa boyfriend mo, actually, tinakaligad naman to, naghinulsol man siya, pero konti ang paghinulsol ulihigid man mo, no? Nga kung nagtutom lang, subong, hindi niya ma-experiensyahan ang kabudlay sa iya sinitrabaho. Galing ang sanambal na naton, ang natabo is natabo na, hindi na naton mapabalik pa, ang himuon naton na lang, at tubangon ng subong, kag preparahan ng palaambuton, di ba? Kag ang tesmon si Tita Wilma maghatag dugang, syempre ang abahanon man nga imugin pangabay para sa imo sini boyfriend from Nonoy Sonica. Doon lang. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sana'y mayroon na akong dangal na ihaharap sa'yo at ipagyayabang. Sa panaginip lang ako may pagdiriwang. Yaman at katanyagan sa akin ay wala. Kakisigan ko ay bunga ng isang sumpa. Ang aking inay ang tangi kong tagahanga. Sa panaginip lang ako may nagagawa. Doon ay pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita ang dala
Action Radio. Hi, Day Clarice. Okay lang na siya. Balikan na ito na ang imusin ni sitwasyon ni Day Clarice. Kaya siyempre sa ito man mga palangga ng mga tagpalamati any reactions karon pwede na ito ina type dira man sa ito na Facebook Live kay basahon ni Tita Wilma if not naman sa itong text hotline. Ara lang na i-type ninyo sa 0938-225-5017. Pero sa imo Inday Clarice, wala sing malain kung pamangkuton mo gidman si Tita Wilma, no? Wala sing malain kung ikaw ang magbulig sa imo sini boyfriend, na? Wala niya sa malain magbulig ka sa imo nobyo. As long as sigurado ka man. Kaya kung kaisa may ara may mga instances, inaiya basi man sa aton naibaluan nga may ara nga nag-success ang ilang relationship nag-work out. Tapos, naging successful sang ulihi, naging buligan sang lalaki ang girl, nga makatapos siya pag-eskwela, tapos katapos ang naka-work ng girl, supot-supot sila, nagpakasal sila, na ila bata subong 3 kabilog. May araman sa case ng babae nga, siya man ang nagpatapos sa iya sininobyo nga lalaki, na nobyo nga lalaki, tawit lalaki, ginmas na nobyo, nga nagpatapos sa iya sininobyo, kay tinalang-alang, why na nakagraduate, kay napatay ang iya sini amay, why na nakatapos sa eskwela, ginbuligan sang nobya, na may araman nga, gin pa eskwela sang nobyo, o kung gin pa eskwela man sang nobya, buligay, na tianhon mo na iya, kaya sa tunga-tunga, may namet nga lain, nagbatsyag sang gugma, tinasakitan si lalaki, di ba? Kay nga, dito na, pagka-graduate, gintago pa. Pagka-graduate, gin-break. Mabuong. Pero, naka-recover siya. Nabato niya sang ulikag, naka-move on siya. Pero, ang sa state colleges, universities, pwede gid siya maka-eskwela dira. Suportahan mo lang, na? Suportahan mo lang sa iya gamay siguro nga financial assistance from you. Paamo ka na. Wala sa malain day. Hindi lang kaya hindi maglain na yung mabuot sina kung na makakadlaw-kadlaw gamay si tawe. Pero sa tutuon, kung na kung pamangkuton, wala sang malain sa tao nga nagahandom nga makatapos sa iya sinipagtuon. Basta mangin maayo lang siya. Kag sincero lang siya sa iya pagpagabay sa imo, kag sa imo man pag-offer sa iya sang imo bulig, ay kanami sina sa ulihi sa inyo man pagpangabuhi. Kung mapisan siya, kag matutom siya nga klase sang tao, kag makita mo nga karesponsable nga klase sang tao, wala sang malain dira. Kag kung ako man, pamagkuton mo, mas mayo na gani, kay nga sa tiyon nga mag-asawahay na kamo, makakita man siya sang maayong nga trabaho, kahit di makatapos siya. No? Basta, isa sa mapahanumdum ni Tita We, sigurado ka nga wala ka na sang obligasyon. As you mentioned, nga wala ka na man sa madamo yung nga ginagastuhan. Magluwas gid lang sa imo sini parents. Kag isa pa dapat mo man klaruhon sa boyfriend mo, klaruhon mo gid sa inyo nga duha ang mga bagay-bagay. Kabalo ka, bisan nagaintindihanay ka mo subong, kung mag-asawahay ka mo sa ulihi, hindi gid malikawan ang mga issue-issue. Hindi gid malikawan nga matandog naton ang issue sa kwarta. Kay ang realidad, no? Ako unta man kag sa hindi nagakatabuin na bisan sa mga basta sa mga mag-asawa, kisa ang ginalalisan na tungod sa ang kwarta. Amo na bala, bisan kwarta, nag-aaway ang mga magkarelasyon, ang mga mag-asawa, kag hindi madula ang sumbatanay. Kung kaisa tumbuyanay pa, na? At least ang tanan bala transparent, nga in case gidman sa uli, nami, amo lang na, ato lang ginahandom sa isa ka relasyon, nga mag-ayuhay lang both parties, di ba? Mangin manami ang inyo relasyon. Kay kung kaisa may mga lalaki iya nga hindi man magpasugot nga lapak-lapakan lang ang iya sini pride. Pero kita kung ikaw man nga babae, ikaw man magbanta-banta sa imong hulag kag ginapanghambal sa iya kung feeling mo nga ido ginadaog-daog ko ng bana ko. Masiling man ang lalaking day or ma or ano man tawag ya sa imo, ano man tawaganay yung nga duwa, do sakit-sakit na do hindi naman nami. Pabatsaganay lang, inahambalan nyo bilang nga daan, nga in case bala sa uli, mo na,
Pabatsyag lang, ka-girl, kung may feeling mo nga daw ginalapak-lapakan mo naman siya, hambalon mo siya, kung matsyagan mo ba lang nga daw ginadaog-daog, takapitik-pitika man ko sa istorya lang. Parang makahinay-hinay man ko, di ba? Basta hindi lang madula ang respeto sa tegsa-tegsa, planuhan ninyo ang tanan, kag kinahanglan hindi gid pagdulaon ang pagsalig kag pagpalanggaanan. Isa lang na sa mga mahambal ni Tita Wilma, since nga pamangkot mo kay Tita We, nga okay lang ba lang nga magsuporta ako sa imo, wala sang malain as long as sigurado ka sa imo balatsyagon sa pagbulig sa iya. Basta sigurado ka wala sang malain dira. Ang ginikanan is ginikanan. Kung nara naman ikaw sa husto nga edad, hindi na pagamita nga tiyari naman ko sa husto nga edad, mahimo kong tanan ko nga gusto. Yes, mahimo mong tanan nga gusto. Ang respeto lang sa ginikanan. Amo lang na akong pangayoon. Kaya abi mo ba lang Inday Clarice? Kung magasawahay ka mo sa nobyo mo sa uli, magkaangkon ka mo kabataan, di ba? Kung may mga bata naman kamo mangin ginikanan man. Tandaan mo lang na kung anong himuon mo, may balik gid na sa uli. Kung hindi naming himuon mo, hindi man naming balik sa imo. Kung hindi gid man sa imo sa ulihi nga mga henerasyon. Palanggaan kag kinahanglan si mama kag si papa ara gid. Sa gamay nga bagay, respetuha lang ang ginikanan. Of dalam, adis ka ba maghambal pag pangamuyo ka? Pangamuyo ka, kag siguro close ka man kay mama or kay papa. Mabalaan mo man na dahil maintindihan ka na nila kung ang ilang nga feeling sa boyfriend mo nami, na makitaan mo man na sa kung bato nila or hinding lalaki mo, di ba? Kung mag-anila buot or hindi, na hinay-hinay lang, hindi lang pagdalian, ha? Alas 2:26, Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsag anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Philippine Standard Time, syempre. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Kag ang ito nanay, Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala lamon chemical, kag wala sa malayan nga side effects sa iton ikaayong lawas. Tandaan lang din natin ha, Dr. Pinoy Squalene Capsule, pinakamayo, pinaka the best para sa iton immune system. Rich in vitamin C, kag nami pa sa aton memorya tungod sa ginaangkon sini nga fatty acids. Ang aton memorya nga aton utok nagakinahanglan sang 80% nga fatty acids para nga mangin alerto kag aktibo madasig nga maka-absorb mga lessons especially sa aton mga kabataan kag sa mga lipat-lipat sa mga malipaton. Ina may mga sintomas ng Alzheimer's. Kinahanglan lang natin dira iya. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kag sa aton man dugo, kinahanglan natin ina. Kung problema mo, ang imo dugo, especially imo blood pressure, blood cholesterol, blood sugar, ang imo sini sodium, potassium, ang imo sini kriya, or ang imo man sini uric acid. Basta ang involved dugo, the best ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule nga cleanser kag regulator sini. Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Antes man si Tito Wilma magbasa sang mga reactions sang atong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa sulat, mga suggestions nila na para sa or ninyo para sa atong letter sender karon nga hapon Lunes okay kay chat doon ni Polvorosa dila sa inigaran nga nagapod man sa aton karon nga hapon, salamat gid. Kay Nonoy Erwin Gonzalez, salamat man. Kag mayo lang gid kay may Facebook nakapamati ko sini nga program dito pa sa Saudi. Proud to be Ilonggo, sweet gid maghambal. Good luck Tito Ben Mori, salamat. Kag good PM monitor lang kami ni Coco Franco diri sa Maaw. Judith Calvis Pamposa, mayong hapon. Kamusta na ikaw? Salamat gid sa imo. Hi Tito We, pa-check attendance kami ni Connie Oyos, Alisa Josh Magbanwa, kag Shemily Faunalan, ga-monitor kami subong. Hi and hello bong mga estudyante. Wala ka mo siguro klase, but anyway, thank you gid. Lipat na lang si Tita We. Ay, sa inyo pa lamang ko tanon sa aton produkto kag sa inyo ginabatsyag harang aton Dr. Pinoy Hotline 441-1299 kag naman ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Maylop, West Mandelaga. Mabakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag sa tanan man nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Kay Jose Heherson Lapinig Junio, thank you gid, salamat sa pag-upod. Wait lang ko kay Jeannie Perez, Jack Balaan sang Binalbagan, Jomar Di Pormentera. Mayo lang gid. Okay, salamat sa imo. Kay Jose Moncal Torilla. Balikan tanay tawi makadali nga itong sini letter sender sa karon iya nga hapon. Sa kay Inday Clarice. Pila man di ka mga reactions. Okay nang plano ni Clarice kay para man na sa Ilabos Damlag sa Palaabuton, Manila, Tita We. Trizal, sang Barangay 35, Bacolod City. Sorry, gin nga wala ko maka-join sa FB kay wala di piso net. Salamat gid. Nag-uso na subo ang piso net, no? Tuod na bala. Salamat gid. God bless you. 26, 23. Ang iban sa subo mo nang ilagay ginanegosyo ng piso net ngayon na. Magayon ako mga balas lang tada, di ba? Yes. Salamat gid sa inyo. Okay, 3904. Good PM, Tito We. Ang may advice ko sa sender,
Wala sang balain kung ikaw ang magbulig o kung magsuporta sa imo nobyo. Basta hugot sa tagipusoon mang pagsuporta sa iya. Kag hindi pag-ilikom sa imo ginikanan para mabato ninyo ang bendisyon sang imo ginikanan. Ms. Gemini, how are you? Salamat gid 3904. Salamat man sa pag-share mo sa imo sini opinion. Diyawe, mayong hapon, hambal ko lang kay Clarice nga, ikaw mo pa eskwela sa iya. Di ba hambal mo ikaw, pigado man, nagkimakas ka para makatapos? Nga, diin iya ginikanan sina daw malabo na day Clarizal. Maningwa siya kay lalaki siya, basi mag-upod ka mo, ikaw masagod na sa iya. O inunahan mo naman 8630, nakita nga himakas ka magbag-uman. O depende na sa ilang nga duha, okay? 7929, salamat giti to Wilma, monitor lang kami dire sa Bulubitoon Beach. Lihog lang kugwit da kay Rick, kay Punay, kay Katkat, kay Bricks, kay Kyle from Ricky sang Bulubitoon. Okay, good PM, Tito We. Ang mahambal ko lang sa letter sender, pwede kit pa eskulahon ng BF mo kung interesado gid siya. Maglisensya ka ani sa parents mo, agad wala sang sablag. Si Lani Nitaa, naga-monitor lang. Salamat Inday Lani. Salamat gid kag mayong hapon man sa imo. Tito We, ma-advise ko sa sender, dapat kilatis siya maayo ba si pagkatapos sinatalikdan siya sa akon lang binagbinago niya kag depende sa iya. Duoy sang si Palay 8215, salamat man sa imo. Silinyo, good afternoon Tito We. Single ako, may negosyo ngayon ko, textmate girl lang taga Iloilo. May ara kita bala gapangayo textmate, may ara ang iban ginahalita nila ang iban, inagsunlog-sunlog hampang-hampang hindi man. Tandaan niyo ha, kung ikaw girl mangayo ka textmate nga lalaki o kung ikaw man boy mga textmate nga babae, tapos ma-plug kita diri sa inyo numbers, so may masabat man sa may ma-text sa inyo or ma-call, migahon nyo or miguon nyo, tapos halitan nyo, bad bala na ang karama, ha? Ang atong dari is lingaw-lingaw, kita gani ginasigit na. Kay tidamo man kita sang nabuligan, nga naging happy man sa ila life subong. Hindi tayo manghalit, ha? Okay, sa gusto magkig-friend sa iya, taga Iloilo siya. Ari cell phone number 0907-376-7193. Again, 0907-376-7193. Halong lang. Mayong hapon, Tito Wilma. Mag-wait lang ko sa family Mungkal sa Barangay Can Roma, Pontevedra. Si Ariel Mungkal ni Tawe. Permiga pamati sa inyong program. Thank you, kid. Okay. Good PM, Tito Wilma. Mayong hapon, ang mahambal ko lang kay Clarice, desisyon mo ang imuhimuon, basta sigurado ka lang kag hindi ka maghinulsol sa uli. Okay, halin kay 9305. Tita, mayong hapon, greet ko lang ta silang lang, si Ulay, si Uloy, love ni Akag. Sa bata ko si Rimel kag Divine. Nagapamatigig kami diri sa Cavite, Cavite. I don't know kung din yung lugar. But anyway, salamat 7353. Sa mga taga-barangay Mambugsay, Barangay Tanod, always gid sila ga-monitor. Labi na gid kay Dudes. Doyo nga gwapo. Thanks, people ni 2269. Okay, good PM, Tita We. Sa imo, sender. Oho. O, nadula sa, napiktusan siya. Napiktusan sang tudlo ko nadula sa hindi ko na siya makita. Anyway, okay na makita ko man na karon na. Madam, please greet Yvonne de la Cruz sa Kabakungan La Castillana, Sweetie Ning Manapla. Thank na Roland Diaz, Pescadores, Bago City from Miss Virgo. Thanks, Virgo sang silay. Thanks, Gid. 8064, salamat man. Okay lang, tawe gaan niya lang chance tawe gaan lang niya chance boyfriend niya kay para man na sa mayo nga future nila ang pag-eskwela. Greet ko lang people sa Hacienda Antulanga, labi na gid kay Jane Cabalfin. Nga nagaidag-idag sa duyan. Wow, relax sila ba 9104. Thank you, Gid. Alas 2:39 Action Radio Philippine Standard Time. Ay,
Ay, oo. Martin Aliling, salamat kag mayong hapon. Ara, nagaupod sa aton sa Imus, Cavite. Ha? Kag kay Erotsi, Victoria. Pati. Victoria, pagkatapos balis ka dya. Good PM, I'm watching while traveling, going to Sipala City. Okay. Good afternoon. Thank you so much. Drive safely. Okay. Ay nga mga anak mo. So, alas 2:40, relax lang anay. Mabalik pa si Tita Wilma, don't worry. Pwede naman sa ating horoscope pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. Ang banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na ipag. Philippine Standard Time, alas 2:43 na. Kag siyempre si Tita Wilma, padayon naman nga magalingaw sa inyo sa siniya nga hapon. Hindi nyo anay pagkalipatan na nga ton Celebrity Kojic Soap para sa iton pampaputi, pampakinis, kag pampahamis nga iton supat bugos ginngalawas. Kaya nga yung Celebrity Kojic Soap may kojic acid nga mong pinaka-epektibo nga whitening ingredient sa karon. Nami ni siya sa mga freckles, sa mga wrinkles, mga pikas-pikas na bala sa pant na pintok-pintok na ito, mga pinalian sa inyo sinipunggod. Kaya kung gusto nyo maangkon ang fair complexion, palareho iya nga color sa inyo skin, halin sa guya pagkado sa bugos nga lawas. At ito dire sa Celebrity Kojic Soap. Nan, diba? Ang Celebrity Kojic Soap, syempre, pwede ninyo na mabakal sa mga tsindahan, dira ka mga butika sa inyo bantag sa kalugar.
amo na pagbakal mo, kinahanglan na paggamit mo naman aga kagabi, na? Habunan mo sa Celebrity Code Jigsaw, pag imuguya kag bugos nga lawas, ipabilin sa sulod sa isa, tubtub-tatlo ka minutos, pero unahon gid sa pagbunlaw. Ang aton siniguya, kay nga sensitive ang aton sa skin. May exfoliating properties pa, na? Para ina sa mga ining, let's say, kung medyo ang imo bala skin nagazag na sa mga magtambok kang magniwang or mag-edad-edad ka na may mga changes na siya. Try mo nga itong Celebrity Kojic Soap kaya nga ginapahugot niyang imo sa skin. Okay? Yes, Tita Wilma. Don't you notice? Kay Raymond Agaton, salamat gid maayong hapon sa imo. That's why Salamat sa pag-upod kay Tita Wilma, pero sa mga nagahulat naman dira sang ilatag sa zodiac sign para man sa ilatag sa horoscope, preparar na para iya sa aton horoscope karon nga adlaw. Lunes, Marso 9, tuig 2020. Ang mga nag-celebrate sa ilang birthday today, mga Pisces, mga natawo, Pebrero 19 tugtong Marso 20, sa mga Pisces. Kung ano man ang mga masakit nga nagkatabo dire subong ato ba nga ina Pisces para nga liwat nga mabuhi. Mangilbot sinyo sang liwat nga mabuhi liwat ang kalipay kag kasadya sa inyo palipot. Kag batunon mo man ang second chance para nga liwat mo nga mapatindog kag mapabakod ang inyo sinirelasyon sa kabuhi. Kag isa pagid Pisces, mangileksyon man sa imo nga magapalapit sa imo ang eksperyensya nga hindi nami para nga tandaan mo lang kung anong leksyon nga nakuha mo sa amusin ng eksperyensya or amusin ng hitabo para nga hindi na masulit liwat. Gets mo? Kag oy likaw kagid sa pagsulay. Tentasyon. Maswati mo nga mga numero 5, 9, 25, 28, kag 39. Lucky color, magenta red. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Buksan mo ang heart mo para nga maistorya mo ang imong karelasyon. Hindi ka magpusong bato aryan karon nga adlaw. Agamiton mo man ang mga maayo nga mga tinaga, mga positibo nga tinaga para nga malaragway ang imo balatyagon kag malikawan ang misinterpretasyon. So, tudluan mo man ang kagalingon mo nga mangin mainanggaon kabi mo na. No man bearis mo. Kinaulo ang galang na sa imo love. Maswati mo nga mga numero 11, 16, 17, 25, kag 41. Tangerine is your lucky color. Sa mga Taurus, Abril 20, tubto Mayo 20, isa ka balita, magabago sa imo kabuhi. Halin sa tao nga nagaunong sa imo. Isa ka tao nga matudtuon nga nagakabalaka sa imo. Kag isa pagid Taurian, magkonsulta ka sa isa ka mas nakaintindi king pinahinglanon gid para sa imo dugang nga guidance para man sa pagbag-o sang imo banas. Pangkon mo man ang kayuhan sa kabuhi. Mga maswati mo nga mga numero 5, 10, 19, 25, kag 39. Lucky color purple. Yes, Gemini. Mayo 21, tugtub Hunyo 21. Lunes gid man na pleasing personality, no? Pero Gemini ang pleasing personality para ina nga ma-impress pagid ang mga upod mo sa trabaho. Kag kinahanglan gid na para nga siyempre matinlo ang image nga magahatag man sa imo sang responsable man nga dating sa iba, no? Di ba? Nakita nila, programi, do ka namin, do mainganyo man sila nga magsunod. Bagay nga importante, gid kag dapat nga imo i-konsiderar. Pero ang pinakamaayo nga himuon, kinahanglan may sinseridad man. Mga maswati mo nga numero, 7, 13, 25, 31, kag 44, lucky color green. Cancer, Hunyo 22, tugtub Hulyo 22. Ang likom nga madiskubrihan mo karon nga adlaw Cancer, mo na magapalapit sa inyo sa isa kag isa sang imo kapamilya. Dira magaumpisa ang family meeting para nga ma-resolve ang mga isyu pang pamilya.
Kagamatamat mo man nga maariglo ang sunggudanay sa tunga ninyo sang imo ginapalangga. Maswerte mo man nga mga numero 5, 9, 17, 29, kag 33, lucky color brown. Kag sa mga Leo naman kadto kita sa zodiac sign nga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Kung may negosyo ikaw Leo do nami ang income mo subong nga adlaw, kag subong man nga adlaw makilala mo ang mga bag-o nga mga produkto nga pwede mo man himuon. Kag matagaan mo man atensyon karon nga adlaw ang imo family. Kag makaangkon man ikaw sang kahigayunan para makabawi ka sa ila. Himua ina, ha? Hindi na ina pagpaligara pa. Maswerte mo nga mga numero Leo. 5, 51, 31, 23, kag 44. Lucky color, peach. Okay, nabatian nato ng unang bahin sa mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw Lunes, Marso 9, 2020. Relax lang si Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos sang mga ini. Life extension. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Yes, padayon man si Tito Wilma. Dira kay Nini Friends, salamat kid kag mayong hapon sa imo. Wow, hindi naman, good afternoon, watching from
Barangay Bata Purok Pine Tree. Awa, may ara di gali. Nining friends, thank you kids. Salamat kag mayong hapon sa imo. Ken, mayong hapon lang da sa liwat. Salamat gid nga madamo sa imo, na. Kag syempre araman si Winwin na Whopper nga nagapud subong nga hapon. Si Lina Binet, ba nagapusing kay mamahaw na sila dugay-dugay. And of course, araman si Adelaida Helmorion. Ang atong sinimansuki kag mananahi. Ni Chay Milag. Aba, Filipinas, how are you? How's the trip? Good afternoon, dear. Kamusta lang dira sa imo, na? Kag syempre kay Irma, kay Chay Pinggot mayong hapon. Kay Daddy Cole, kay dira man sa shop ni Junior Avener, sa Ilananday Alex, mayong hapon, kay Chay Lucy, kay Danilo Bausuki, ginanitaw si Danilo, mayong hapon, salamat gid, kag kay Lydia, salamat kag mayong hapon lang dira. Kay Erwin Gonzalez, salamat gid sa imo, pero dali lang, relax lang, kay tapuson gid anay ni Tito Wilma nga ton sa mga horoscope, para sa mga nabili naton nga mga zodiac sign. Virgo na tatawi sa mga Virgo niyan. Mga natawag gusto 23 tubtub Septyembre 23. Ay, may sorpresa kung ikaw nga galastuhon. Ha? Di na mahalin, ha? Virgo, unang imo horoscope, may sorpresa ikaw nga galastuhon, maabot ina sa imo, pa-share naman. Ganing pinakamaayo ang himuon mo, Virgo, kinahanglan, kabalo, kagid magasto, kag mag-save sa imo ginakita. Hindi kagid makasalig sa ibang subong, kinanglan maninguha ka para sa kaugalingon mo. Pero kung hindi ka madulaan sa paglao, malampuwasan mo man ang problema nga ginaangkon mo subong. Maswati mo nga mga numero 3, 19, 25, 31, kag 49. Lucky color sign blue. Ano kay eksakto sa kilala kung ano ganit siya ko, no? Virgo, ang bot sa inyo mga anak mo. Libra, Setyembre 24, Oktubre 23. Sa mga Libranian, duha. Kung sa mga singles lang niya, duha ay seryoso nga nagapangaluyag sa imo. Kinanglan ko konsulta ka para nga magkaangkon ka man sa gusto nga guidance sa pagpili kung sinugid bala ay ho. Kagari pagid ang imo dira mga ulo brown, hindi na pagpabuwasi nga pwede mo man lang mahimo subong, go na. Likawi anay na mga wala pulos nga may istorya da hindi ka na mag-intra Maswati mo nga mga numero Libra 3, 17, 29, 31, kag 44. Lucky color, red-orange. Scorpio, Oktubre 24, Nobyembre 22. Scorpio, kinanglan, tandaan mo lang, importante nga manindugan ikaw sa imo ginapakigbato o kung ginapakig-away man. Bisan, daw sala, ikaw, sa mata sang iban, sa gihapon, magamadidalagon ikaw. Ang importante, tampad ang balitsagon mo sa paghimo sina kung ano man ina. Basta para sa kayuhan. Pilion mo ang tao nga pamatian mo. Bisan pa sa mga advice nga mabaton mo. Pilion mo, binagbinagon mo. Mga maswati mo nga mga numero 11, 27, 35, 32, kag 41. Lucky color, emerald green. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, Disyembre 21. Magabalik sa imong ex Sagittarian. Liwat pangaluyagan niya ikaw, kag kung magpadala-dala ka, posible ang second chance sa mga single. Good lang na isa sa mga single nga mga Sagittarian. Pero kung ikaw committed na, hindi na good, ha? Hindi ka man magpadala-dili sa pagdesisyon. Manigurado kagid anay kung bala tuod-tuod nga wala siya sang salabton. Maswati mo nga mga numero Sagittarius. 3, 19, 27, 39, kag 41. Lucky color, indigo. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, Binero 19. Importante nga ikaw may solusyon sa ginatubang mga problema karon nga adlaw. Kung may negosyo ka man, mas ina nga mag-aayuhan kung or mapafongsoy ka. Inayambal sa imo horoscope, di si tawa ha. Kagtandaan mo man Capricornian sa tanan nga himuon mo, Sa tanan nga himuon mo, daw ginabutang mo sa alang-alang ang kaayuhan sang pamilya mo.
Pero antes, kinahanglan, binagbinagon mo. Kun bala, anong madulot sina sa kabuhi mo. Capricorn, maswati mo nga numero 8, 11, 17, 27, kag 41. Lucky color silver. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tugtog Pebrero 18, Aquarian, atubanga ang matuod-tuod. Atubangon mo gid kinahanglan ang matuod-tuod. Kag, kinahanglan mangin hands-on kagid. Ikaw ang dapat maghimo sang desisyon. Base man sa imo na batyagan o kung base man sa imo panagon. Hindi ka magpadikta sa iban, ha? Tungod ang mas labi kag labaw nga nakahibalo kag nakaintyende sa kung anong pinakamaayo para sa imo, wala sang iban kundi ikaw mismo. Maswati mo nga mga numero 5, 17, 21, 28 kag 39. Lucky color yellow. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope sa karon nga adlaw, Lunes, Marso 9, tuig 2020. Action Radio Philippine Standard Time in punto las 3, balik pa si Tawet Dugay-Dugay ha. Ato na 3 o'clock prior. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon
radyo. Pagkulong yung kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Yes, padayon si Tita Wilma. Pari naman sa itong coffee break. Upo na itong Zenithon Plus Coffee Mix. Ang kafe ng suwabing aroma, suwabing timpla, suwabing sabor. Siyempre, ang itong Zenithon Plus Coffee Mix himolin sa balunggay, Zenithon kag, ano pagid ganito we? Zenithon kag soya. Na sa isa kita sa Zenithon Plus Coffee Mix, may mga vitamins kag minerals kita nga magkuha, plus pa sang insoluble fiber nga amo ang nagatinlo sa aton sini colon o kon tinai. Na kag syempre may maayo kita nga balita sa tanan nga mga coffee lovers kay ti may mga pagtuon nga ginapatigayon nga ang kafe galing nga himualin sa balunggay may 46 times ina siya sang antioxidants. May ara pa beta-carotene, may vitamin C, E, B1, B2, B3 kag choline nga kinanglanon gid sa pagpaayo sa atong lawas. Ganino pang pilion mo syempre Zenithon Plus Coffee Mix adlaw-adlaw, hindi pa magilab imo sulok-sulok, di pa magsaka imo sa ang imo nga acid kag hindi ka pa makabatsig sang tingling inang naga palangurong-urog ang imo sini mga unod ko na panuslok-nuslok kag ukon pagpalpitate sa imo dugang. Siyempre, Zenithon Plus Coffee Mix pwede na ito ninababakal sa mga tsindahan dire sa itong lugar kag pwede kita makabakal online. Pwede pa ma-deliver sa atin mismo puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kagara man sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors ng Zenithon Plus Coffee Mix sa Moindok Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika de Alternativo Medicina. And you'll always be there. Halin kay Medes Tori Campo Grace, mayong hapon dito Will, mapatamiyaw sa akon Brad Christian Tori Campo, kapamatigid karon sa Talisay, watching from Lapu-Lapu City, Cebu. Kay Teresita Quinto, mayong hapon dito Will, live watching from La Granja, La Carlota. O, Nining Malu, how are you? May tubig ka mo da? Ay, kay Nining Malo, mayong hapon. Antos kita sa country homes. Aning, din ta manag-og karon para makatigang ta. Kay Mary Grace Eugenio. Hindi nakadlaw tala na. Mary Grace Eugenio for min. Salamat kid, kag mayong hapon sa imo. Kay Little Sibuan, salamat man. Kag syempre ini, sa tiyon nga ini, pasensya na. Kay si Tita Wilma, magapaalam na sa iton pagpangalaga diya. Karon nga adlaw Lunes. Dari sa itong programa This Is My Life. Pero ang tasman ng itong quote of the day na gasiling, respect is what we owe. Love is what we give. I can't say goodbye. Magdamogin nga salamat sa inyo mga palanggan. Ito nga mga tagpalamati. Kag salamat man sa itong sini mga texters. At sa inyo tanan, nagaupod man sa itong sa Facebook Live, pasensya sa wala na itong malabutan nga mga mensahe iya karon nga hapon. I know that. Sa ngalan man sa akong mga partners sa Technical Control, Action Henrys Pulgar, upod man sa Action JM Baykin, kag upod man kay Inday Ken Rodrigo sang Carlos Elado Memorial State College. Thank you so much. Sa ngalan sa among Station Manager, Action Nona Di Maala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong, si Tita Wilma magapaalam.
Buwas na naman. Standby sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. I can't tell you. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon